Kung ikaw, Doc, nakabatsyag na based sa amo ni nga sahi o kon klase sang arthritis, ang imo ginahimo nga exercises makapalain bala? Actually, mas ma-recommend kami gani nga ma-exercise ang mga may arthritis, no? Basta lang sa point nga kaya, hindi naman pwede piliton kung sakit gid, no? Pero Yes. ang once may osteoarthritis ka, ang isa na ka pinakamayo gid nga makabulig is exercise ang mga muscles, tendons, ug ligaments mga support sa sila nga joint, no? For example sa tuhod, mga exercises sa paa, sa legs naton, sa thighs, no? Ang kung mapabaskog naton ng iban nga parties ang ina nga area, mas makabulig pag ina lessen sa pain, no? Mostly gani iya kung edad kung galuya kung wala masyadong exercise kay ganun ka ang mga muscles na nagagamay bala, no? So better gid ya as long as insakto and guided ang exercises, mas maayo nga mapadayon exercise.